balita nasional. Balantayan las 10 sa bunga agang pag-resume sa hearings ng House Committee on Justice. Kaangot sa impeachment complaints batok kay Vice President Sara Duterte. 5 ka resource persons ang ginapaangot sa hearing o kung ginapaabot sa hearing, lakip na sa Ombudsman Jesus Crispin Remulla kag former Senator Antonio Trillanes IV. Sunod kay Justice Panel Chairperson Representative Jervy Luistro, importanteng limagod nga mapaatag ang alegasyon sang unexplained wealth kag non-disclosure sa statements of assets, liabilities and net worth kung saan ni VP Sara ginag-constitute sang betrayal of public trust. Ginalauman nga magapatpat si Remulla kag magapresentar sang kopya sang salen ni VP Sara. Ini matapos ginabaton sini ang subina para sa salen ni Sara halin sang 2022 tubtob 2025, 2007 tubtob 2013 kag 2016 tubtob 2022. Sa piyag nga bahin magapresenta naman si Trillanes ang dokumento kaangot sa alegasyon nga may unexplained wealth ang Vice Presidente. Matandaan nga sulit-sulit nga ginaakusaran ni Trillanes si Sara kag si former President Rodrigo Duterte nga mayara sang ginatago nga manggad. Bagakadto man sa impeachment hearing sa buong adlaw ang AMLA kagod nga magproduce ang reports sa posibleng covert transactions kag makaduruda nga mga transaksyon sang Vice President kag iyabana. Gindagdagan man sang sabina ang Securities and Exchange Commission para sa general info sheets kag audited financial statements sa mga negosyo nga gindeklarar nanday VP Sara kag iyabana nga si Manasseh Carpio. Mag-report man ang Bureau of Internal Revenue kaangot sa income tax returns ni Duterte kag ni Carpio.